Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga minor de edad nga voter applicants ginahakot kag ginaparehistro sa lain nga barangay suno sa COMELEC. May report si Nico Delfin. Gina-discourage ng COMELEC Bacolod ang pagpulaw bisan sa mga kabataan nga voter applicants para lang makapila sa satellite registration sa mall. Suno kay Attorney Katrina Trino Canya, hindi sila makapatuman sang duga nga satellite registration bisan sa mga kabarangayan bangod man sang availability sang equipment nga authorized ng COMELEC. Because of the limited equipments that we have, no, hindi kita makakonduct man sa satellite registrations naton. Especially nga limited man ang period sa aton nga registration, hindi naton ma-cover ang the whole barangay. Otherwise, ang ibang nga barangay nga hindi naton nga ma-accommodate, mangakig naman sa aton. Ang aton nga ginagamit nga units for biometrics capturing sa aton nga registration are those nga mga issued sa COMELEC. May masobra na 6,000 ka voter applicants ang na-accommodate sang COMELEC humalin sa nagsugod ng registration para sa barangay kag sangguniang kabataan elections sang Hulyo 4. 2,400 na diri mga kabataan nga nagaedad 15 tubtob 17 anyos. Namutikan man sang COMELEC nga madamo sa mga menor de edad ang ginahakot sa mga nagaserbe garantor para mag-transfer sang boto sa lain nga barangay. Kaisa nga kadakpan naton nga ginatudluan sila sang kabutigan. Kay lain ang isulat sa papel, lain ang ID nga gina-present, pero lain ang ginahambal niya no kung diin siya is ga-star kung imo na siya i-interview. Hindi ta bala pag intuon ang kaugalingon ta, kag hindi na i-insist ang sala pa, kay we will not allow that, Gedya. Sino katudlo sila? May makita taman kung mag-imul sa baranyo, may mga hakot. Ati, may mga pagkaon sila gani nga bit-bit, isa ka pack, damo-damo gani nga mga packs na dira. So yung inaya may mga ginapanghakot na sila, kag sila siguro may mga personal nga interest na gusto man magpadalagan sa eleksyon. Humalin sa nagsugod ang voters registration, masami man makitaan sa gwa sang registration area ang pila ka mga individual nga nagahulat agud managdag sang food packs sa mga nagaparehistro. Diin ka mga singkang. Damo pagkaon niyo ba? Damo amon mga anak da. Ha? Damo kami mga bata dagi na bantayan. Pila ka bilog mga bata niyo? Damo na. Sa Hulyo 23 na ang deadline sang COMELEC voters registration nga nagapadayon sa karon sa Robinson's Place, Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros.